Malipayon nga kaadlawan. That means happy birthday. Malipayon nga kaadlawan. Or you can also say malipayon gid nga kaadlawan. Gid is an intensifier, so you say really happy birthday. Malipayon nga kaadlawan, malipayon gid nga kaadlawan. You can also use the English one, happy birthday, or you can also add the intensifier, happy birthday gid, or happy birthday gid sa imo, like really happy birthday to you. Happy birthday gid sa imo. Malipayon nga adlaw sang natawhan. So happy birthday, malipayon nga adlaw sang natawhan sa imo. Malipayon nga adlaw sang natawhan sa imo. Malipayon nga pagtamyaw sa imo kaadlawan. That means happy greetings on your birthday. Malipayon nga pagtamyaw sa imo kaadlawan. Masadya nga adlaw sang imo pagkatawo. So a joyful birthday to you. Masadya nga adlaw sang imo pagkatawo. Ginatamyaw ko ikaw sa imo kaadlawan. I greet you on your birthday. Ginatamyaw ko gid ikaw sa imo kaadlawan. Kabay nga malipayon ang imo kaadlawan. May your birthday be joyful. Kabay nga malipayon ang imo kaadlawan. Ginapangamuyo ko nga malipay kagid subong. I pray or I wish that you will be really happy today. Ginapangamuyo ko nga malipay kagid subong. Imo subong nga kaadlawan, is it your birthday today? Imo subong nga kaadlawan or imo bala subong nga kaadlawan? Imo bala subong nga kaadlawan or imo subong nga kaadlawan? Malipayon nga kaadlawan. Malipayon nga kaadlawan or malipayon gid nga kaadlawan. Happy birthday. Malipayon gid nga kaadlawan. Kabay nga madamo ka pa sang mga kaadlawan. Kabay nga madamo ka pa sang mga kaadlawan, like may you have many more birthdays. Kabay nga madamo ka pa sang mga kaadlawan.